Suspect sa pagpatay sa 89 anyos nga babae sa La Paz nakapauli pa sa iya balay sa Leganes matapos ang krimen. Bayo nga suksok sini sa natabo ang krimen na recover sang kapulisan. Si Zen Kilantang Sasan nakatutok. Nagalibot ang Leganes Police diri sa Barangay Gihaman agud magbulig sa Iloilo City Police Office sa pagpatigayon sang manhunt operation bato kay Jerry Monahan Lima alias Pablo. Ang suspect sa pagpatay sa 89 anyos nga si alias Virgie sa iya balay sa Tabok Suba, La Paz sang Mayo 24. Suno sa bayaw ni Lima, ginbulagan na sang iya manghod ang suspect bangod bisyuhan kag sakit sa ulo sang pamilya sa diin pati ang ila-iloy kag duha ka bata ginapahog sang suspect. Wala sila makahibalo kundi ini nagpalagyo. Hindi mo batasan niya, ipuson nga budlay spilingon. Ginkasubo naman sa pamilya ang ginhimo ang krimen ni Lima. Matandaan nga gin-review sang bata sang biktima nga yara sa Amerika ang CCTV kag didto nakitaan nga ginsulod kag ginkugang iya iloy. Rason nga nagpangaw ini sang bulig sa iya pakaisa nga respondihan ang biktima. Nakitaan sa CCTV footage ang pagwa sang suspect, dalang kinawat nga kwarta, relo kag ginapatihan alahas sang biktima. Sa investigasyon sang La Paz Police nakapauli pa sa Leganes ang suspect pagkatapos ang krimen apang wala sang may nakakita sa iya. Dito nakita ang nga mo, ang bayo nga ginasuksok nga na sa paghimo sa krimen. So nakakatugid siya dito therefore. Ginabanta 100 metros halin sa balay sang iya ugangan may payag ang suspect nga ginatiniran sadto antes mapreso. Diri nakita ang bayo nga suksok sini sa matabo ang krimen. Natala na ang ipaidalom sa autopsy ang bangkay sang biktima subong nga semana. 50,000 pesos ang padya nga ihatag sang pamilya sang biktima sa makabulig nga makadakop sang suspect. Upod kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.